Subong nga tinion na aton kuhaon ang pinaka-latest nga update sa nagluntad nga sunog kaupod kay Kim Salinas live. Kim? Mga kapuso, pasado alas 4:30 subong nga hapon, may nagluntad no nga isa kadako nga sunog diriya sa bahin sa barangay Sambag, Haro, Iloilo City. Suno sa as of this time sa pagkato naton na palong nagidman ang kalayo kag padayon subong ang mapping sa katapos ang aton iya ang BFP. Suno man sa inisyal nga impormasyon, duha ka mga balay kag isa ka bodega sang isa ka pharmaceutical company ang nasunog. Kag nakita naton no ang paghingagaw o kon nakita naton ang mga residente ang nagahingagaw mapagwa no ang ilang mga gamit no sa kilid sa karsada, especially sa mga affected no o kon nasunog ang panimalay o kon ang balay. Kag subong hindi pagid matumod no sa aton iya BFP kundiin gidman bala nagumpisa ang kalayo kag kun ano ang gintunaan sini. Kagamuyo ang aton sini iya nga latest diri sa bahin sa barangay sa Bagharo sa nagluntad nga sunog. Balik dira sa imo, Kate. Madamo nga salamat, Kim Salinas.